Siling ang Bacolod, wala tubig. Lubog, tin-aw gani na, oh, galawas na ko, oh. Ara nan, zoom ta. Halin pa ni kaina sang aga, pag-agi ta di. Nan, wala untat nga tubod. Wala man ang warning device nagatubod. Atensyon sa Baciwa. Ginatapak-tapakan lang ang tubig, kanugon. Pipe ni guro nga nabuslot. Ara, pag-agi ta di kaina mga alas 7:30 sang aga, ari, gaamo ni gyapon ang plastada ya. Gasige lang tubod, wala untat. Aroy, zoom ta gid maayo, be. Ara na, ara, oh. Nan siguro pipe na nga nabuslot, no? Baciwa. Atubangan sang Rizal Elementary School. Ara. Rizal Elementary School. Araneta Street. Na, atubangan sang Kapilandia. Lapit sa may traffic light, oh, ara, oh. Halin pa na kaina, siguro pila na ka drum ang nagatubod ay, kanugon lang, oh. Sa bagay, ang Bacolod, oh, ginakulang sa tubig. Oh, Mayor Albee, ikaw na bahala. Oh, Baciwa, atensyon Baciwa, wala gid warning device, oh. Sige lang tubod nga tubod. Mayor pa ni nga dalanon sa syudad sa Bacolod. Oh. Nan. Nara. Tubod lang nga tubod, halin sang aga, siguro mabuwasan pa ni. Wala ni guro makita sa Baciwa kay ti wala opisina mo. Ara. Oh. Zoom in, zoom out. Ara. Nan. Kauntat, guys. Kamo na bahala mag-share, ha, para makita man sa aton nga mayor o kon Baciwa man. Wala untat gid, eh. Wala gid untat ang tubig, gatubod lang gatubod. Ara. Na. Oh, guys, kamo na bahala kung ano mahambal nyo ta. Ang iban nga barangay, wala tubig. Kaagahon nagamata para magsalod lang sang tubig, pero diri, oh, sa may Araneta Street, oh, tubig wala untat nga tubod. Wala man lang giaksyonan sang Baciwa. Basi wala lang makita. Ara nan. Klaruhon ta. Sa liwat, ha, sa may atubangan, Kapilandia, Araneta Street. Ara lang, oh, wala man warning device. Sige lang ya tubod ang tubig. Wala gid maaksyonan. Suliton ta, oh. Ara, elementary school. Guys, ara. Kamo na bahala mag-share, ah. O kon ipalab-ot sa Baciwa. Kay kanugon gid sang tubig ang nag-awas lang, oh. Baw, kanugon. Nagakadto lang di sa may, nagakadto lang sa kanal. Siguro mga 30 na ka drum sang halin pa gina sang aga nga tinuburay. Ti ano na oras subong? O kon basi gab-i pa ni nabuslot ni. Nalabay-labayan lang, oh. Way gid matalupangdan ba? Way gid. Nugon sa tubig. Kaya salamat gid, ah. Ang aton ni pahibalo man lang ni sa Baciwa kag sa city government sa Bacolod nga, oh, ang tubig napabay-an lang, oh. Kadamo sa tubig nauyang. Thank you gid, ah.